Hello guys, good evening. So, matisting kita ka rewinded na ton nga trumpa nga Dio 300 watts guys, no? Nga 66 mm ang iya nga voice coil. Sorry guys, i-sound check na ton subong. Agod nga mabatian ninyo kag mabatian mismo sang tag-iya. DJ Wally Remix. Kalawlaw. Ayan dati yung voice coil, oh. Kalawlaw. Lang kami music para mabatian nga wala sagod. Kalawlaw. Lang music guys, agod nga mabatian nga wala sang sagod.